sang PhilHealth kag SSS. Sa mga balita nasyonal, tatlo ka masuspek sa kamatayon sang flight attendant ginmando nga hilwayon. Pilipinas target nga mabakunahan ng 50 tubtob 70 milyones ka mga Pinoy. Sa balita international, US Congress ginpaidalom sa lockdown. Mga nagaprotesta nga akon mga pro-Trump protesters ginsulod ang Capitol. Sa balita sa sports, Lakers na record ay kaapat nga sunod-sunod nga pagdaog matapos ginpierde ang Grizzlies. Balita entertainment, megastar Sharon Cuneta magalose pa o kung target pa nga malose ang 20 pounds. Samtang sa balita espesyal aton pag-istoryahan kung paano malikawan ang punggod bangod sa pagsuksok sang face mask. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 7, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nag-apekto karon sa Mindanao, samtang ang Northwest Monsoon ang nag-apekto naman sa Luzon. Ang Bilog ng Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, Kalakip ang Kalayaan Islands, ang magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan, tubdo mabaskog nga huyop sang hangin, gikan nakatunda na sidlangan, ang maeksperiensyahan sa nasidlangan nga bahin sang Visayas, kag ang baybayon, mangin kasarangan naman ang pagdapya sang balud. Sa aton nga temperatura, mapatyagan ni sa 21 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 6:23 sang aga, magatunod naman karon alas 5:42 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Hi, good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-action. Yes. Nga nagaupod sa gyapon sa aton subong nga aga. Ay, mga, ano ganit panawag daw, yung mga necklace bala. Ano? Ipagwagin para makita ang... Wow. Yan. Tago yapon sila. Tago gid siya, Action Boy. Wala tayong magagawa dyan. Kay Alex Monteza, araduha sa ikaduha nga bahin sang programa. Anong araduhon? ang uma. Ang balita, guro. Ha? Ang uma. Ang uma. Gapangarado ni guro sa una si Alex ay no. Kado kapila ko na ni na ano siya kabasahan ang iyahambal nga araduha pero no. Oo. Or gahi mo siya mga karosa. Karosa, ari tawag sila gani? O kung may karbaw siya eh. Basi pwede. Sige kay Ma'am Cordy Vidahan dra sa may Kuwait, mayong aga. Hambal ni Alex Monteza, Action Boy, butangan ta ko sa ingredients aton smile. Ay, puwerte, no? Anong ingredients mo, ano na? Hindi, ang balita, butangan mo sa ingredients with your smile. Oo, Muna botsil ninyo na. Okay. Put some ingredients your smiles. Okay. Correct. Kaya June Marie Radok, good Laugh morning. Laugh pa gani eh. Ha? Hindi lang gani smile yan, laugh pa gid eh. Laugh pa gid Kay June Marie Radop, good morning Action Boy and Dorel, mga ka-Energy Fans Club, always nag-watch ko ng Action Boy. Yes, good morning. Via Facebook Live. Dira sa may La Castellana. Nakalagaw ko last, I think January 2. Nakalagaw ko sa La Cafe. Mga kape-kape da Action Boy in fairness. Nami ka-view Action Boy Daw maadamo man to tao, subong to gamat-amat naman. Bia Jonathan, good morning. Paring John, paring John. Erwin Gonzalez, good morning man. Dra sa may maaw. Si Action Boy, gawa na kay may ano ko may RR12 Arihinyo ara mangyapon. Sige, kay Elizabeth Casuyon, kay Isok Zimmerman Villarosa Jr. Maayong aga. Anthony Jones Havilio Casablano. Good morning man sa imo dira. Good morning Action Boy and Tita Dorel. Tita sa si Anthony. Magulang pa blatsura mo sa akon Anthony. Nugay ka na ganyan. Charing. Good morning man sa kay Ping Loha. Ping, maayong aga dira sa imo. Kay Yasike Cardones. Good morning man. Jen Oisiser. Flora May Bakuli Mirasol. Kay Jeril Marande Gadudo. Judy Dan, of course, ara sa Gyapon. Kay Jacob Pabalate.
Kay Abraham Ortega, salin sa Kingdom of Saudi Arabia. May aga sa imo, Pretty Mahilom, sa kay Jeril Marande, of course, nanawag ta na, no? Nahambal ta na. Kay Jojo de los Santos, good morning, kutuhalin kay Anthony, ginatam yun, si Sir Bia Jonathan, si Sir niya Dennis, si Sir niya Rayjan, kay Sir Michael. Ano kilala ko? Estudyante ni siguro nila. Basi mga maestro yan eh. Maestro yan naguro Maestro panamyaw yan yan. siya, panamyaw yan. Yes. Sakay, Bibong Patinio Bayona, Harold Santillan, sakay Jacqueline, Jacqueline Del Mundo Makawile. Good morning man sa imo dira, no? Hindi na naman nadula nga kung tingnan ko ano. Hara ka pa da? Ha? May hara ka pa da? Uy na eh. Kaya kay Kagawad Milalit. Milalit. Kay Sir Kagawad Milili Uligo. Oo. Milili Uligo, Kagawad Melchor Rombines. Ako nagaling ang Yahayo King kay January 6 sa gali. No? Kag-advance happy birthday kay Ralph Gallo. Was I think sa aton dire, no? January 8. 8 siya gali. Yeah, January 8 gali ang iyang birthday. Mga 5 days lang siya gali ka nag-una sa mga kwan siguro, mga 7 days nga gin Ngaman. kasi ang 1 pa lang gin greetan sa advance happy birthday mo. Di way pa ta kabalo, sumong kabalo nako. January 8 gali ang iyang birthday, no? Sige. Tera Selena Hakayaw, good morning man. Jen Buero, mga aga sa imo. Sakay Rose Wenner, good morning. Ate, sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita o kung sa atong balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, ginhatagan sa otoridad sa sangguniang panlunsod si Bacolod Mayor Evilio Lunardia para pirmahan ang duha ka proposed Memorandum of Agreement para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine nga aprobado sa Food and Drug Administration. Ang duha ka separado nga resolusyon ang unanimous nga inaprobahan sa Konseho sa special session nga ginpatigayon kahapon sang hapon Miyerkules. Sunod kay Councilor Dindo Ramos, Chair sa Committee on Laws, ang isa ka resolusyon ang angot sa multi-partite contract sa tunga sa DOH, Bacolod kag AstraZeneca Pharmaceutical. Duha pa ni Ramos ay isa pa ka resolusyon nga ginaprobahan amo ang proposed confidentiality agreement upod ang AstraZeneca. Sa deliberasyon sa Konseho, ginpahig ni Councilor Cindy Rojas nga base sa iyang impormasyon, ang duha ka doses ng vaccine para sa isa ka tao ang nagabalor sang 610 pesos. Duha pa ni Rojas, mayaraman sang waiver nga ipagawa ang syudad para sa mga magapabakuna. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Arcid Familiaran nga target ni Mayor Lunardia nga mabakunahan ang bugos nga populasyon sang Bacolod. Wala pa may buluhan kung pila ang kantidad nga ipain sang LGU sa Bacolod para sa vaccination program kag ang kanamuon sang doses. Ang solusyon nga contract gantamon sa authority si Mayor to sign the contract. A multi-partite contract na siya among the pharmaceutical company, the DOH, and the City of Bacolod para mag-supply sa vaccine once available na. Si Councilor Dindo Ramos. Nagapangabay ang grupo sa General Alliance of Workers Association na kung gawa negros sa gobyerno nasyonal nga kung mahimo ipaiway ang pagsaka sa kontribusyon sa PhilHealth kag Social Security System kung SSS bangod sa nagapadayon nga pandemya. Nagapati si Gawa Negros Occidental Secretary General Winnie Sancho nga kung magsaka pagyed ang kontribusyon sang mga mamumugon magasarurot ang purchasing power sang mga ini nga direkta naman makaapekto sa ekonomiya. Pagpahayag ni Sancho kung tani unahon ang pagpasaka sa kaso sa mga korap nga opisyales sang pila ka manatungdan nga ahensya kag ipaiway ang pagpasaka sang kontribusyon. Sa datos sang Gawa Negros nagsaka sa masobra 126,000 ang numero o kon kadamuon sang mga mamumugon
nga nadulaan sang trabaho kagiyara sa flexible working arrangement sa Western Visayas. Sa masobra 160,000 naman ka mga small, medium kag large enterprises, masobra 60,000 naman ang napilitan nga magsira bangod sang pandemya. Ginapananaw naman sang labor group sa probinsya sang Negros Occidental nga mas puraot ang mga kaimtangan sa mga mamugon sa tuig 2021. Suno kay gawa Secretary General Winnie Sancho, wala sang konkreto kag komprehensibo nga plano ang ginplastar kag ginaimplementar ang gobyerno nasyonal para suportahan ang kinahanglanon sa mga mamugon. Ginaduso sang gawa Negros nga magdiyo ng gobyerno sang long-term projects para mabuligan ang mga mamugon, ilabi na ang mga remedyo general nga direkta na apektuhan sang pandemya. Nagapati si Sancho nga sa ginapatuman karon nga flexible working arrangement kag asod-asod nga pagpangsira sa mga negosyo, mas maramo pa ang mahimo maapektuhan nga mga mamumugon. Sa karon wala pa sa nakita nga mapuslanon nga lihok si Sancho gikan sa gobyerno nga makabulig sa kaimtangan sa mga mamumugon. Bukas ang DILG Bacolod sa pagbaton sang report sa mga barangay anggot sa road clearing operation tubto Biyernes nga adlaw Enero 8. Unang gintalana sang DILG ang deadline sa pagsumiter sang report sa mga barangay sa kada ikalima nga adlaw sang bulan. Pero suno kay DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayag, ila pagatagan sa nagakaigo nga tion ng mga barangay nga magsumiter sang ila accomplishment report bagod man sa nagligad nga holidays. Dugang pa ni Madayag may pila na ka mga barangay ang nakasumiter sang report samtang iba nang padayon pa nga nagaabot sa ila talatapan. Sa karon nagahulat pa si Madayag sang guidelines gikan sa DILG Central Office anggot sa pagpatigayon sang validation. Ginapalambot naman sa talatapan ni Executive Assistant Ernesto Pineda sa mga market vendors sa siyudad sa Bacolod ang apat nga mga concerns nga hatagan sang igtalopangod karon nga 2021. Si Pineda upod ang kapulisan, tiglawas ang barangay kay iban pa ang una nga nagsapol sa mga market vendors sa Libertad Market kahapon nga adlaw kag natalana man nga magapadulong sa Burgos kag Central Market. Suno kay Pineda, iya gintalakay ang apat nga concerns lakip na ang road clearing operations, ang wala makolekta nga basura, drainage kag pag-regulate sa mga market vendors. Ginklaro ni Pineda nga responsibilidad sang market vendors ang paghimo sang kung paghimos sang basura sang lubi, magdula ini nalakip sa agreement sa tunga sa syudad kag IPM Construction and Development Corporation. Nanawagan si Pineda sa mga market vendors ang ila kooperasyon para sa mas matawhay kag malimpyo nga mga merkado sa Bacolod. Ginmando ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang sa mga residente nga house cared o kon bedridden individuals nga magpaidalom sa COVID-19 RT-PCR swab test. Suno kay Gustilo, personal siya nga nakigsugilanon sa mga residente ang ipathag ang rason sa pagpatigayon sa mga plano. Dugang pa sang alkalde ini nga mga persona amo ang may dako nga risgo nga matapikan sang balatian. Ginpasalig man ni Gustilo nga ang lokal nga gobyerno na ang magatatap sa sinuman nga magpositibo. Ginkasubo sa alkalde bangod may isa ka residente sa Fatima Village, Barangay Rizal nga nagasuprer sang balatian nga diabetes ang nagtaliwan antis ini ang ipaidalom sa swab test. Ini nga pasyente ang ginakabig bilang suspected COVID-19 case gani gilayon nga ginpalubong. Yeah, we are going around. We are trying to explain sa ila nga dapat gid nila ipaswab ang mga senior citizen nga way nagagwa sa balay ng ibanda diabetic kay para mabalaan tagid nga ang real situation nila sa ini nga virus. Bahin sang payag ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. 144 ka mga job order employees sa lokal nga gobyerno sa siyudad sang San Carlos, Negros Occidental ang ginpaidalom sa surveillance testing gamit ang rapid antibody test. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni Mayor Renato Gustilo nga ini ang ginsugdan na sang Enero 5 sa swab testing area sa siyudad sa Barangay Rizal. Sunod sa alkalde, kabayan ini sa iya gin-issue nga Memorandum Circular Number 01 Series of 2021 agud mapasiguro ang kaluwasan sa mga empleyado sa sulod sa nagkalain-lain nga mga local departments. Nasaad sa memorandum nga mga GOs lamang nga nagapuyo sa high-risk areas kagin rekomendar sa City Emergency Operations Center pagi sa Data Management Cluster ang ipaidalom sa testing. Nagpasalamat si Gustilo sa kooperasyon sa mga GOs bangod wala man sa mga nagpamalibad sa sining nga tikang. Every day, mga surveillance testing kami sa tanan nga rotating kag non-rotating. So, every day, may ara kitang gina-schedule for surveillance testing. Para mabalanta lang after holiday, ano yung natabo. Para wala man nagbalibad.
Ang dugang pahayag ni Mayor Renato Gustilo sa San Carlos City. Sa dugang nga balita lokal, natalanak nga magapatigayon sa komprehensibo nga assessment ka nagakaigo nga aksyon ng Office of the Civil Defense ug OCD sa Region 6 bilang pag-akto sa nagluntan nga flash flood o kon pagbaha sa apat ka mga local government units sa Negros Occidental nagligad nga semana. Sulod kay OCD Regional Director Jose Roberto Nunez, padayon pa ang ocular inspection sa yagin padala nga mga personnel sa apektado nga mga lugar lakip na ang pagkuha sa mga impormasyon kag detalye angot sa nangin kausa sa among nga insidente. Dugang pa ni Nunez, plano sila nga magpatigayon sa meeting sa lokal nga panguluhan sa probinsya upod sa tanan nga mga local chief executives kag national government agencies agud sa pagdihon sa nagakaigo nga plano sa palaabuton. Suno pa kay Nunez, luyag man sinihibaloon kung nga wala maaktuhan sa gobyerno nasyonal ang mga programa kag request nga sadtugin padala sa amo nga LGU. Ini nga lihok ang kabahin lamang sa inisyatibo nga ginahimo sang iya talatapan agud mapasiguro ang handaan sang tanan nga mga LGU sa probinsya kag bugos nga rehiyon angot sa wala ginapaabot nga pagtuhaw sang anuman nga kalamidad o kon disaster. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kag para Good morning na sa kay Teres Simpron Yong dira sa may Deca Homes. Good morning. Jacqueline Del Mundo Makawile. Sa kay Bebong Patinyo Bayona of Force nangapita sa ngapita ko no gapanghagad. Solping mga agaman Judith Kababat. Pa-shout out ko sa family Duran, Morden, Remotige kag Kababat. Labi na sa mga anak niya kuno kasi Jansel Kababat, Von Jovel Kababat dira sa sitio Natuyay, Barangay Kudkud. Saan din siya? Sitio Natuyay, Barangay Kudkud. Sa San Carlos? Hindi. Basta lapit na sila sa mga kuana, sa mga kalubian, lapit na sila sa kalubian. Josie
Kagay Emmy Esmeralda Dolido. Bebot Batus-Batusan. Good morning from Libertad. Oy, sa taga Libertad dira, good morning ha. May ara ko na bala na labayan gid perme. Bakal ko na may ara na da nga sa kilid. Sa kilid, hindi sa prutasan, diri sa kilid na saya. Nagabligya na siguro ng mga kuanla, mga panakot, mga tanutan, mga panakot, amo na sana nagabligya. Ako man diya, pero ko gakabatian sa prutasan. Okay. Ara dati good morning dira sa inyo ha sa Libertad Public Market. Yes. Talagsa lang ko galing ka pa Libertad mo no. Pero malabay pa kada labay ko ara inada siya. Buy dura na ya. Talagsa nagapalibertad. Talagsa pa Libertad kay ay sila Kaya di, paano ko'y ka man yan mo? Ano Di ko talagsa yan ka lang kapalibertad. talagsa lang ko pa Libertad. Ako pero may kaysa takuling ko. Oo, ara kada yan. Naman. Talagsa lang ko pa Libertad kay daw talagsam lang ko may budget ng pang panindahan. Tsaka. Remia Garcia, good morning man. Sa kay Glycia Avlas, no? Watching live from Vancouver. Greet niya lang si Irene Caglea, no? Good morning dira sa inyo. Martin Aliling from Imos, Cavite. Sige, action doors. Kay Alex Monteza, ginapatamyaw ko lang. Papa Boy kag nga nagbibidorel na niya ay ang childhood ang childhood sweetheart kaya Julia David sang ginasunugan Capiz ang garatamyaw ang iya ano ni gabunan anong gabunan Basta daw gabunan basta nga long lost boyfriend kuan na sa daw love life siya kaveri kuan bla kaveri basta kadalom na ilunggo gabunan no? Nabilang kon kuan kami sila kagabunan kang aswang daw ka kuan sa imo bala Buka supog supog. na sa Supog do aswang gipilituod ba? gabunan. So kaya Joval Trinidad, good morning. God bless always to both of you. Kaya ano ko na Action Boy sa management and staff sa Action Radio Bacolod. Naginatamyaw ni Sir Joval Trinidad ang tanan nga nagalantaw sa aton Action Boy. Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Kay Rija Francisco, kay Alma Agravante Sabater, mayong aga, Edwin Pantaras, Tito na Action Eden. Good morning, Tito Edwin. Terz Vergara Sancho, good AM from Moises Padilla. June Rose Rulgav. Mayong aga, mga ka-aksyon, watching and listening from the town that never sleep. Nigaran Nigaran. Agale. Oyster and Crocker, capital of the Negros Island. The town of Iho di Ponggol. Hinigaran. Hinigaran. The town of Iho di Ponggol. Hinigaran. Diba? Bongga man. Sige, bongga. Bongga. I think dasan ikaw ko ang gusto yung nigaran para sa Pelaad Festival. Manaad ko yun. Standby nanay sa aton mga balita national. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginmando naman sa Makati City Prosecutor's Office ang pag-release sa 3 ka mga suspetsado nga gin-detain tungod sa kamatayon sang flight attendant nga si Christine Dacera.
Sunod kay Prosecutor General Benedicto Malcontento, gin-refer sang Local Prosecutor's Office ang kaso para sa preliminary investigation sa tuyo nga may baluan kun bala si Dasera ginimuslan antes ginpatay kag kun mapamatudan ano ang partisipasyon sa mga suspetsado sa kaso. Lakip sa ginparelease sa Musantay John Pascual de la Serna III, Romel Galido kag John Paul Halile nga nagapatubang sang kaso nga rape with homicide. Ang kaso sa mga suspetsado ang magpaidaluman sa preliminary investigation nga gintalana sa Enero 13. Sa preliminary investigation, hibaluon sa prosecutor kung may nagakaigo nga basihan agoy pasakaan sang kaso sa korte ang mga respondents. Ginpahayag sang Philippine National Police nga hindi basta-basta nga makaaresto sa mga suspetsado sa kaso ni Christine Dasera, ila na kung wala sang warrant bisan nga nagsungka ang mga ini sa 72-hour period nga gintalana ni PNP Chief Police General Debod Sinas. Sunod kay PNP spokesperson Brigadier General Eldebrande Yusana, magahulat ang otoridad sa resulta sang inquest proceedings sa diin ang mga suspetsado nagapakatubang sa kaso nga rape with homicide. Ang Department of Justice wala pa nakaanunsyo sang resolusyon sa kaso. Sa nibaluan, 3 sa mga suspect ang yara na sa kustodiya sang kapulisan. Confidential dapat ang resulta sang autopsy nga ginapatigayon sa bangkay sang flight attendant nga si Christine Dasera. Ini ang reaksyon ni PNP spokesperson Brigadier General Eldebrande Usana matapos ginpamangkot angot sa autopsy report nga inaligar ginpagawa sang isa sa mga suspetsado. Sunod kay Usana, ginatugyan na sa otoridad sa crime laboratory ang pag-share sa dokumento apang kunlantawon. Isa kasay ini sang disinformation tungod confidential ang dokumento kag wala dapat sang may magkuha nga kung sino lamang ilabi pa nga kinahanglanon ini sa pagsulbar sa krimen. Target sang Pilipinas nga makabakuna sa COVID-19 vaccine sa 50 tubtob 70 milyones ka Pinoy subong nga tuig kasunod nga ang gobyerno padayon ang negosasyon agud magbakal sang 148 milyones ka doses. Sa virtual briefing ginpahayag ni COVID-19 Policy Chief Implementer kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nagapadayon ang negosasyon sa karon sang gobyerno sa Novavax, AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Sinovac kag Gamaleya. Dugang pa ni Galvez, ginapaabot nga maka-close deal ang pungsod sa nasambit nga mga kompanya subong nga bulan. Giladusot naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers nga ipausisa ang anggulo nga smuggled kag ang hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine nga ginbakuna sa mga miyembro sang Presidential Security Group. Sa virtual interview, ginpahayag ni Barbers nga wala siya sa may nakitaan nga sala angot sa temprano nga vaccination sa mga miyembro sang PSG tungod sa ila obligasyon nga ipasiguro ang safety ni Presidente Rodrigo Duterte. Apang ginpahayag sa mga malida nga dapat mausisa kung paano nakasulod sa Bureau of Customs ang hindi rehistrado nga COVID-19 vaccine sa piyak sang istrikto nga proseso nga ginahimo. Ginklaro sa Department of Health ug DOH nga wala pa sa may na-detect nga may presensya sa UK variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Nag-issue sang payag ang DOH matapos ginreport sa Hong Kong Health Authorities nga ang bagong variant ng virus na detect sa isa ka pasahero gikan sa Pilipinas kag nagkadto sa Hong Kong sa December 22, 2020. Base sa lineage analysis na ginpatigayon sa DOH kag Philippine Genome Center, wala sa may na-detect nga UK variant sa 305 ka mga positive samples nga ginpasa sang siyam ka institusyon. Ang 305 ka samples ginkuha gikan sa hospital admission umpisa Nobyembre tubtob December 2020. Kag sa mga inbound travelers naman nga nagpositibo sa virus pag-abot sa airport. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan.
Sakay Ma'am Pinky Terwell, good morning dira sa imo sa Barangay Villamonte. Sakay Yolanda Alcayaga Gallegar, Jen Oiseser, of course. Mercy Palacios Relatos, good morning man sa imo, Mercy. Sakay Alex Fuentes, of course, happy Thursday sa imo. Kay Mon Lisay, watching from Hinigaran. Christian Vilera, Eugene Sapine, tamyaw lang si Gilbert Midel, kag si Kuging, Ronland Parasol, Judith Kababat, watching from Manila, tamyaw lang din kaupod niya si Ate Maria, Gino, kag ang boss nila si Sir Nesty Serrano. No, good morning na dira sa Action inyo. boy, si Christian Vilera, bala, friendship ko na. Yes. From Japan, siya, ari siya subo. Gali ka. Mas common na siya, action boy. Pero Oo. ahead lang kami siya 1 year siguro. Manghod pa sa imo gali. Ambot kong pareho lang kami ni edad, do bali ahead lang kami graduate. Gahin lang mo graduate. Kasi nagsulit. Ang iya, ha? Hindi ka na gano'n na siya ng shifting. Shifting, nag-shift. Do ano na bala iya course, action boy mong, the fine arts? Hindi ko Fine sure. arts, Hindi ko sure. Basta sa LCC na siya din. Siguro Good morning! Kablo ka, may lahi na siya ng Japanese. Si Christian Watanabe Belera. Okay. Perfect. Perfect. Roland Octavio, Neher Arzaga, mahing agaman sa imo. Richard Daet Pacheco, Noel Amar, of course, dira sa may Niagara Falls sa Canada. Yes. So, i-tour ta da ni Sir Noel na makalagaw. Tumat-text lang kita. Sana all. Iglen Lastimoso. Pakibati si Eros Lastimoso kag ang mama niya sa Abu Dhabi. Extended lockdown nila to, extended until January 21, no? Sa dito sa Canada. Johnny Milian, good morning man. No? Sa kay Migata da Nel ni Realistaho sa Dalom. Yes! Manang Nelly. Kagina, temprano pa siya. Mo sino nga smell sa akon man. Mamamorn, gupuga, pag ikimam door. Baka to ginainto, kaninang Nelly niya. Kami pa pangusay, mom. Baka thank you, gina nga. Kaling na sabat mo lang siya, inawala pa nakapangusay. Kasi niya ako pagwapa, gina kay Mandoro. Kung mo lagi sabat ko, kasi nagkambato upo niya, kahangin nun. No? May patiran. Kalay, no? Sige. Okay. So, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Standard Time, las 7:37. Kag sa detalya balita international, ginpay dalom karon sa lockdown ang US Congress matapos makasulod ang pila ka mga supporters ni US President Donald Trump. Bangod diri gulping nga nauntat ang joint session sa mga mamalidha, agud pati gayon kuntani ang formal nga ratifikasyon sa pagdaog sa November presidential elections ni President-elect Joe Biden. Ang proseso sa mga senador kag congressman ang agud isipon kag i-certify ang electoral college votes para sa president kag vice president. Apang ginbulabog ini kag ginuntat anay sa magluntad ang nga debate. Pila sa mga Trump supporters ang ginsulod man pati ng session hall sa Kongreso kag ginpangwasak ang mga bintana. Una diri nagumpisa ang rally sang linibo ka mga supporters ni Trump kagabi oras sa Pilipinas matapos sa White House o kon malapit sa White House tubtob nagmarsya padulong sa tubangan sa Capitol Building kay inas ang kagahon. Naibaluan nga sa Enero 20 na ang natala ng inaugurasyon ni Biden bilang masunod nga presidente ng Estados Unidos. Samtang gitpahayag naman sa Department of Tourism nga kalakip ang White Beach Boracay sa El Nido, Palawan sa 25 best island beaches in the world 2020 Reader's Choice Awards list sang Condé Nast. Ginpahayag sang departamento nga yara sa ikaduha nga pwesto ang Boracay samtang ikasyam naman ang Palawan.
Nagpasalamat si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sa mga turista nga nagboto sa amo nga mga destinasyon. Dugang pas ni, samtang amat-amat na nga nagabukas ang mga tourist destinations, kag napatuman ang health kag safety measures, padayon sa gyapon ang departamento sa conservation kag protection efforts sa sining nga mga lugar. Pareho na nga bukas karon ang Boracay kag El Nido para sa domestic tourist nga magahalin sa mga lugar nga napaidalom sa GCQ kag MGCQ. Ma-istrikto man nga ginapatuman ang health kag safety protocols sa duha ka mga tourist destinations. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 5 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 46 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, ang super idol bala ni Michelin, action boy, si Megastar. Aha. Medyo ano siya subong, no? Medyo Nag-aliwang. makita mo doon, nag-trim Nag-slim. down siya, Oh, nag-slim trim down. siya. Oo, kagambal action boy, sa sinipagid ko nga pagsulod sa 2020, target niya pagid ko makalose sang dugang pagid niya 20 pounds. Sumang pila na siya mga 450? Pila ng pound siya subong? Wala lang ko Oh, hindi mo kabalo. na Wala kami 450, araw-araw na tawag maligo. na, sobra ka man sa 450, araw-araw na ginaya. Hindi, Kadri na nagurasta sa ako. Daw decidido na guro si Miss Sharon guro nga mag-trim down na siya Yes, of course, action boy. Kaya ang balya, biya ano gid siya kuno nang determinado gid siya kuno nga marampa niya liwat bala ang iyagin nang order na siya gid isang bayo nga hindi bala kaigo sa iya para maduma ano Para gitawag sina. Push gid siya bala nga nga malahalon gid kuno ni daan but ano ni kamahal. Basta pero magsiling ka bala nga siya malahalon kapos Sharon Cuneta nagambang malahalon mahal gid na iya. Mahal gid na iya. Oo, di ba? So meaning sini amo gina ang iya nga action boy, amo gina iya nga goal sa mga 2021. Wala man nakita iya Instagram mong. Wala. Taon, Wala mo gani Instagram. ang bot mo sa ano ka pa maghimo sa Instagram mo man. Pero in fairness Hindi na action ko ni karapal sa Facebook ko. Wow. Nakita ko na siya action boy sa mga 90s pa bala. Katahom gali kay action boy no, kay Ate Shawi action boy no. Tama man siya. Oo, gani. Sino kang Kaya basi lang- mo hindi sa tao Wala man. Ay, pa na siya. Kapit ko sa mga ubin to siya. Oo. Mga- Ara siya subong oh. Mga Sharon Gabi, pablangat time sa una. Okay. diba? Nagamatamat na siya, no? Daw nag-chubby na lang siya. Oo. Kaysa nagligad, matawag mo siya nga obese siguro. Oo, te subong medyo chubby na lang. Pero in fairness, no, ganda galutaw. Gidagapon ang ganda, di inakala. Ni Sharon Cuneta. Si Sharon, sa mga chimpo pa ng mga Gabi, Sharon Gabi, Sharon, ano pa na sa una, ng mga partner, kadamo na sa Do mga hindi lang partner. gani 55 years old, no? Daw Do 54 lang, in fairness. 55 na Sharon, ha? Oo. Okay. Diba? Sige Ay, birthday niya kahapon. Birthday niya kagapon. Oo, do, I think do kahapon ang birthday niya. Mong ko tabi si Michelle kasi ang Gapon birthday ang kabalo kahapon, na siya. oo. Sige, belated happy birthday siya, Ito nga nakaluto spaghetti si... si Michelle. Sige. Kaya yan na. Good luck, na. Sige. Balita sa sports. Liwat nga nagpanguna ang team up ng dahil LeBron James kag Anthony Davis para nga masalba ang Los Angeles Lakers sa ilahang pangbatok sa Memphis Grizzlies sa score nga 94-92. Pareho nga magtag 26 puntos ang duha sa din nagdugang naman sang 11 ka rebounds kag 7 ka assist si LeBron. Pareho nga daw gindimalas ang duha ka team apang sang ulis ng James kag Davis pagyapon ang nagdala sa Lakers para sa ika-4 nga sunod-sunod nga pagdaog para makuha ang record nga 6 kag daog kag 2 ka pierde. Ang Grizzlies naman may 2 ka daog kag 5 na ka pierde. Pareho naman nga may tag 13 puntos ng Jonas Valanciunas, Dylan Brooks kag Gorgol Dieng para sa Memphis. Sunod nga magka-enkwentro sa Lakers sila pagbalik sa home court ang San Antonio Spurs sa Biyernes nga adlaw. Ang Grizzlies naman amo ang mangin host sa enkwentro nila sa Cleveland Cavaliers. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Kag sa aton nga mga action. Isa medyo maulan, no? Yes.
Yes. Maulan nun gali. Duway ko mayo ka, ano eh. Kuan Dili dan sa ato niya sa sulod. Basta magulan, wait, hindi dia mabalaan niya batsagan, gaulan. Hindi Oo, mabatsyagan. pero ito medyo gaulan-ulan sa buong. Oo. Tia, sige Tia, keep safe halong-halong. Sa Action boy. mga nag-drive bala, nag-drive, hindi kita tamto, tasig, kaya danlog ang dalan, ha? Yes. Madanlog ang Slippery dalan. road. Good morning, Laction Boy, kay Manang Charlotte Delitina, dira sa may Patag, sa St. John Paul II Mountain, the Laction Boy. Ang baka ba si mga lagawan mo? Di pa lang ko nakadto sa St. John Paul Tower pa lang, oh. Ahay. Sabi, ano din pag ginayaw? Sa Patag ni siya. Sa Patag. Boy. Oo. Alagaw ka da kay Matahu. Mabug na kung gusto mo mag-chill. Gusto ko tali magkadto sa mga Patag, awayan, gid bala. Gusto mo mag-gira ka? Sige, kita Action Boy. Patag, awayan. Sir Milili Oligo, good morning. Kaga, ano siya sa aton? Naga-chat siya sa aton. Nagapamatigil siya always. Yes. Kay Marico Rizali, way paglikapuli ni halin sa Malaysia. Tingala ko pa siya daw, kapuli. way pa ko sa baton nga gift sa iya kay way pa sa Grabe, no? Sa likapuli ya. December, parang nga kayo, ay mo sa wala mo gyapon na baton. Tingala ko daw way ka hatag sang gift sa akon si Marie Rizali. Gali ka sa puli. Wala pa gid siya gali kapon. Kay Rona Rida Trava, good morning sa imo Ron. Sige, Action Boy, Sige. Sa ato niya balita, special Action Boy. Kaga, by the way, gali Action Boy, ginsen, ato lang si Ma'am, bla kagapon, Action Boy, si Ma'am sino, ni gali man. Ang nag-comment, bla kagapon, ihatag sa ako ng iya nga hula hoop. Ay ginsenda, nagikubla pictures ang iya hula hoop. Do sa Kay padala, yagi dyan do sa abroad mo na ang nagaga. Gani, sa Hong Kong, si Ma'am Emmy Esmeralda Dulido. Okay. Tiyala ko sino nag-send sa ako, Amo may na. hula hoop na kaya das mo. Yes. Kasi color kangan red pala siya. mo ko ha. Oo, dalon ko di ka dadlaw. Gino effort di ka bit. Kalain. Para magagamay nga itong hawak na. Wala. Epektibo na paggamay sa hawak, Action Boy mong. Ina? Wala ko. Okay. Ina kung kaya mo magpatiyog-tiyog. Hindi ko naman malong patiyog. Tudluan ta ka, wala problema. Bisan sa liog pa, pwede na. Do kagadagdag. Mayara mo na sa kamot, nara sa paa, or sa liog. Okay, sige. Sige. Sa ato nga balita, special Action Boy, ari ba lang paano malikawan nga mapungguron kita bala kay di ba ang kasami nga magsugod sa Facebook kita mo ang iban sa bundiri damos la punggod dio. Tagay nagaka-irritate. Sensitive ila skin. So paano malikawan ang pagsuksok sa face mask di tagi niya malikawan niya kaya mo ginayang kabahin sa ato niya health protocol. So Ario tips kung paano nyo na mapaganhaga ng inyo subong dra nga mga kapungguran. Una, Action Boy, kung nagagamit ka sang cloth mask, labhan mo gid siya, Action Boy, every after use. Meaning every day dapat na mo ka man reserve nga cloth mask. Di ba pwede nga isa lang imo cloth mask, di ba? Oo, gaano na Kaya ba na, bitag tatlo na kasimana, daw nung... Tika tanong ka, tulo na yan. Tatlo kasi man. No? Ano naman? Sa unang cloth mask yun, ito puti man nga, nagkuha na ni siya man, Dirty white na. dirty white na niya, nag-brown na gani. Or nag-cream. Grabe sa brown ba? Oo. Sama na siya. Labahan mo gid siya gid Action Boy. Kaya para hindi ma-damage ang aton yung skin. Hindi matubuan. Hindi ma-irritate bala. Oo. Kagati amo na kay kung ano daan Action Boy, kung wala laba-laba. Cancel ang mga activities ng bacteria. Dapat rin bayo, bla, no? Laban mo sa ladlaw. Of course. Islan mo siya kaglaban. Para hygienic man Action Boy lang tao. Ate may nagasulod-sulod na ang isa nga mga germs and kuan mo. Amo na siyang pa-irritate sa imong guya. Yes. So labahan gid siya. Ka-irritating na kanang guya mo, dugangan basta. Kala. Siling ka gid. So, wala siya Action Boy, dapat hindi mo gid hindi mo gid pagambalon nga ay bas ko lang nilabahan kay kaisa ko pa man lang nasuksok. Ako man lang nagasuksok. Oo, di ba? Sino pa gid suksok sa imo nga cloth mask man? Yeah, ako man lang nagasuksok nga hindi mo sa nilabahan. Amo gani nga labhan mo kay ikaw gasuksok. Okay. Mako ko na. Ha? Mo nag-isang hula hoop kung manag-abot ha. May matag pag isa hula hoop Action Boy. Si Ma'am Rona Rihida Trava. Good morning sa may pagdilid.
Hambaya day Dorel, ang mahatag sa imo hulakop, relatives ko na. Ay, ang mahatag. Gali, mahatag. Ang mahatag. Relatives ko na, sister na ni Merly Duquido Magallanes sa Hong Kong. Okay. May sukto, di ko gali ang ulakop. Gali. Charot. Gali. Sige, Ma'am Rona. Mga kondaway, pablaling mo kay Rona. Ma'am Rona, tumando man to. Na, Nakalait, perso ko. Ma'am Rona, parinti mo na tumando. Nakalait. Muna. Good morning na kay Ma'am Rona, Rihida Trava, kag sa manamit niya nga pato, tin, no? Oh. Naging padala sa aton sa nagligad. Ay, Pininyahan. kaduhay nga padala. Wala pa away mo kung tagaan. O ba, wala pa ka padala. Ay, kala, election boy. Action. Dumabalda ta daw. Pasundan ta na. Naman Ma'am Rona, Rihida Trava. Pero, ang ipasunod, yung say mo, piso na lang. Piso na lang sa, sang pato. Si Patri na. Patri. Nga Patri, ay pato. Kalain. Sige. Sige. So, next action boy, mag-usar mga kababainhan, mag-usar sang, action boy, sang, tawag na yung lightweight nga makeup. Lightweight. Lightweight lang siya nga makeup. Kaya para, meron daan skin, action boy, nga siyempre naunay, dabi mo nga siyempre hindi ka sungaw siguro. Mukha artist, hindi ka sungaw. Oy, gid no? Hindi ka sungaw, bala action boy. Tiyan mo na irritate again. Tapos, next action boy, magamit sang antibacterial cleanser. Kaya siyempre naunay, daga ni imo nga imo nga face mask. So, dapat itinloan mo na siya. Kada, before ka mag-sleep. And then, sa morning, magugtaw ka. Kag ang last action boy, ang ginatawag nga mask break. But silingon, gina-recommend ko na action boy nga every 15 minutes mo siya nga kakason bala action boy. Kada oras mo siya action boy. Kung suksok ka, ipawayan mo yung mga For 15 minutes. Oo. Pero dapat ara ka sa sa mga area nga wala sang tao. Ikaw lang. Hindi kay galakat ka sa dalan kakason kung laki isa na ka oras. Hindi ako na. Pahawayan mo man yung mga guya. Yes. Pero si Turko, may kuhan pagin nga para hindi ka magpungguron kung kaon ka saging. Nga man, what's... Sa saging? Oo. Hindi kaya kita ka na sang... main ako no sa punggod ang saging. Kaya kita ka na sang amo nga may punggod daw. Wala. Tiyan mo na gani kay saging na kaon na. Amo na guro sikreto ni Ni Turko. Ni Sir Church. In fairness na. So, hambal man to niya, no? Si Sir Joval Trinidad na ulihil ang comment niya. Amo manambal ya, tips para maiwasan ang tigyawat. Kaon ka saging. Kami nakita ka wala nga amo nga may punggod? Wala. Pwerte nga mga ulo nila, no? Nag-combine na ila utok na duwa. Basta isa lang ni si Sir Jova kag si Turco Jones. Sa mga madalom nga mga kuan. Isa kilala ko naging si Joval Trinidad. Isa lang ni sila ni Sir Turco Jones. Hindi lang ni si Joval. Kabalo ko nga manog sukot ni saya si Turco Jones. Turko ya kuan pahulam na ya 5'6". Yes. Kapahulam. Kaya pa 5'6" na yan. Damo na yung kwarta. Sa December, nakaabot. Mga regalo. Teka, wala siya kuno kapanukot kitungod sang pandemic. Ay, abi ko nakapanukot na to siya. Tungod sang pandemic. Ay, amo na. So, siya gali. Gina-respect yung bayanihan to heal as one act. Ginabantayan niya pa kung ma-release ang second batch ng SAP. Para makapanukot sa mga ipautang niya. Kung may ara. Kung may ara. Sige. Migo natin Phil Alon sa guide. Dira sa may Japan, good morning. Good morning man sa kay Ma'am Eleanor Fukuda. Jack Spiker. Good morning. Anong ginawaw ni Jack, Sige. Kay Mike Jan Seva. Good morning kuno sa Brotherhood, Boylugan Brotherhood. Mahaw sila na Bisaya, Manok, Sudan, Tinola. Ken Dokto, good morning mga Nemya, ang ipin iwayan. Mangkot sa din ko nadampi ng Patag Resort Action Doors. Ay, sa Silay bala, hindi na siya gali sa Patag, barangay, diri ka maagi bala sa airport. Hindi sa airport bala, ang daganing ang barangay. Gimbalaon. I'm not Basta sure. sa likod sa airport na dampi? Dira ka maagi. Basta, dira kayo maagi kung gusto mo magkanto sa mga resort. Dira ka maagi. Meron man ba nga Patag? Lain man ang Patag mo. Dira yung mga hospital na di ba? Ang old hospital, di ba sa Patag? Hindi mo na resort subong. Okay. Kamunta mo na resort action boy. Sige.
Basta kung magkanto ka sa St. John Paul, dito na sa may airport agi na. Di ko sure kung ano nga barangay, nagani, Dugim Balaon. Nalipat ko. Or Lantawan. Oo, Lipat not ko, sure. hindi ko familiar din sa mga barangay sa sila no? Si Manang Charlotte, basi ma-message mo si Ma'am Nemia, kapamangkot siya na. At sige. least, di ba? Si Noel Amarga mangkot ko ng... Kaya doon nag-close na sila daan, Legal Action Boy. tungkol sa pandemic. Sa babaw. Mangkot si Noel Amar kung na-approve na kuno ang marijuana for medicinal purposes sa Pilipinas. Wala pa, no? Wala, gid eh. Why pa? Why Wala. niya still, na diya sa aton, Action Boy? Illegal. Sige. Homal Lumena, good morning, man. So, inyong ipamatihan ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karong adlaw miya Huwebes, Enero 7. Action Boy, good morning. Kani sa tanan nga taga Barangay Carabalana. Hindi ko na sila pag-isa-isawon, kado kadamo-damo gid sila. Gusto mo isa-isawon Nagpapamati ko? na sa aton. Few, isa-isawon mo yawan kay karon. Siguro kay Nini. Nini Jean. Basta ka na ni. May baga dili. Kung tumalatan nila. Yung gamit anay, dali lang bro. Imuni. Iwan ni siya. Gintry lang ko ang ngayon. Standby na sa Action Hotline with Action Art Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel ka ba? Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila